Mga kabombo, ari kita diri subong sa barangay Tampukaw, Lambunaw, Iloilo, kung sa diin makita nyo man sa akon nga likod no nga nagaamat-amat na patindog o kung patukod sang palaypay ang pamilya sang isa ka 7 years old nga bata nga babayi matapos ini nasapwan sang iya nga lola sa sulod mismo sang ila nga balay no. Kung inyo madumduman kahapon pasado alas 2 sang hapon nasapwan ini sang iya nga lola sa sulod sang sako, wala na sang panapton sa idalom kag may nakahigot nga straw sa iya nga liog kag makit-an man nga madamo sa nga scratches sa lawas sa nga bata. Gilayon ini ginadala pa sa hospital apang ginbawian gid sang kabuhi ang isa ka 7 years old nga bata nga babayi. Kag ginapatihan man no sang pamilya nga ginhimuslan ining bata bag-o pa ginsulod sa sako. Sa karon ang amay sa nga bata ginaproseso na subong no ang mga dokumento para paidalom sa autopsy ang bangkay sang 7 years old nga bata nga babayi kag diri man ang bili niya nga mga pamilya sa puloy-an sang iya nga lola nagapatindog na sang palaypay para man ihaya ang bata diri sa ila nga balay. Isa lang ang panawagan sang pamilya sang bata ang makuha ang hustisya kag madakpan kung sino man ang naghimo sini sa iya. Sa karon no, padayon pa ang investigasyon sa mga otoridad para man mahibaluan kung ano gid ang matuod nga natabo kag kung sino ang may himo sining krimen sa isa ka 7 years old nga bata nga babayi. Gikan diri sa barangay Tampukaw, Lambunaw, Iloilo, kaupod si Bombo Pauline Piliora at kag Bombo Ronalyn Salvadico. Ini si Bombo Creole Panisalis Miliaza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo.